allergy, way na pag masakit. Salamat, ITC. Anom ka persona ang nadakpan sa duwa ka separado nga drug bypass operation nga ginpatigayon sang kapulisan sa banwa sang istansya kag Balasan, Iloilo nga nagresulta sa pagkumpiskar sang masobra 3 million pesos nga balor sang ginapatian shabu. Sa istansya Iloilo, 5 ka persona lakip ang isa ka high value individual o kon HBI ang nadakpan sa bypass operation sa Clement Street, Poblacion Zone 2, istansya Iloilo pasado las 2:11 sang kaagahon sang Hunyo 21. Ginkilala ang mga suspitsado sanday alias Pirot, alias Joe, alias Yana, alias Deo, kag alias Berto nga lunsay residente sa istansya Iloilo. Na-recover sa ila ang 5 ka sachet sang suspected shabu nga may kabugaton nga 364 gramos kag may market value nga 2.4 million pesos. Nangin madinalagon ang operasyon pinaagi sa tracker team sang Istansya Municipal Police Station kaupod ang PDEO Team 3 kag 2nd Iloilo Provincial Mobile Force Company. Samtang sa Balasan, Iloilo, arestado man ang isa ka elektrisyan nga ginakabig high value individual o kon HBI nga ginkilala kay alias Makmak, 32 anyos, kag residente sa Barangay Panian, Balasan, Iloilo, kung saliin nadakpan ini sa ginpatigayon nga drug bypass operation pasado las 6:55 sang gabi Hunyo 20. Sunod sa Balasan Municipal Police Station, nakuha sa suspitsado ang 4 ka sachet sang ginapatian shabu nga may kabugaton nga 91 gramos kag may standard drug price nga 624,920 pesos. Ginpahayag man sang kapulisan nga naglabot sa isa ka bulan ang ila monitoring sa suspitsado antes ginpatigayon ang operasyon. Sa karon, yara na sa kustodiya sang kapulisan ang tanan nga mga arestado kag napasakaan na sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o kunang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Balita nagikan sa Quinto Distrito, ini si K5 Reggie Plazuela de Mayo para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Quinto Distrito. K5 News FM. Mas kinis kag mas healthy na ang skin ko. Salamat sa DTX Beauty